mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mapangulong dinalan sa mga balita lokal, Mayor Leonardia natala magasumater sa National Interagency Task Force ang proposed executive order nga magapaydalom sa Bacolod sa General Community Quarantine. Kaso sa COVID-19 sa Western Visayas nagsaka na sa 93. Sa balita national, Department of Education nagpagawa na sang guidelines para sa summer classes. Paglimita sa populasyon sang barangay sa tugtog 15,000 ginaduso sang isa ka mamalida. Mayong aga Bacolod, mayong aga Balugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Mayo 11, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6 minutos sa nagaligad sa tag na ang alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Natala na ang isometer ni Bacolod Mayor Leonardia karon adlaw Lunes sa National Interagency Task Force ang proposed executive order nga nagapaydalom sa syudad sa General Community Quarantine o kung GCQ matapos nga magatakop na ang ginapatuman nga Extended Enhanced Community Quarantine sa syudad sa maabot nga Mayo 15. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahag ni Leonardia ang proposed executive order sa syudad ang kinahanglan pa nga maaprubahan sa National IATF nga isa ka requirement antes ini nga ipatuman. Ginpatag sa alkalde kung ano ang ginaduso sa Bacolod ang hindi pa final, tubtub nga ini ang maaprubahan sa National Interagency Task Force.
Suno pa ka Leonardia, dapat amat-amat o kung gradual ang transition sa Bacolod, kag hindi pwede nga gulpiada, kag liwat ng pahay sa alkalde nga hindi dapat magkumpiyansa bagod wala pa natapos ang gyera kontra COVID-19. Ang enhanced community quarantine sa Bacolod ang una ginpatuman sang Marso 30. Submiter namon, hopefully today or tomorrow, ang aton nga proposed executive order which in essence will bring to the status ng general community quarantine. Pananglitan, maabot na gid man ang May 15 or starting May 16, therefore, gapreparar kami nga ma-slide down kita sa general. Nadugangan sa isang panibagong kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Base sa ginpagawa nga record sa Department of Health, napetsahan Mayo 10, 2020, mayara sang 186 ka laboratory results ang ginpagawa. Ang nagpositibo ay sa ka-39 anyos nga babae sa Arevalo, syudad sang Iloilo, kag naka-facility quarantined. Wala naman sang repeat test nga na-record. 185 naman ang nagnegatibo kag wala sang repeat test nga na-record. Ang Western Visayas ang naka-record na sang 93 ka kaso sang COVID-19. Samtang ginadulong na kag ipapauli sila puluyan ang 14 ka magpamilya, kalakip na si Bacolod City COVID-19 patient number 9 matapos nga nagnegatibo na sa sining nga masakit. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Barangay Banago, punong Barangay Ricky Mijares, sumugod las 5:30 sang hapon na Domingo, ginlift na ang lockdown sa Purok Bayanihan sa Barangay Banago. Suno kay Mijares, magluwas sa pasyente, 19 tanan ang nagpaidalom sa quarantine, apang 13 lamang ang gindala sa quarantine facility sa Andres Bonifacio Elementary School, kag may 6 nga nagpa-home quarantine. Sa namuluan, mayara sa 50 kabalayo kung masobra 200 ka individual ang apektado sa gin-lockdown nga lugar dira sa Barangay Banago. Sa dugang nga mga balita lokal, nasapuan nga wala na sang kabuhi ang 46 anyos nga lalaki sa Sitio Louie, Barangay Katilingban, syudad sang Talisay, sa tong Sabado sang hapon. Ang napatay ang ginkilala kay Raul Salvador, nagapuyo sa amuban nga lugar. Sa pagpahusisa sang Talisay PNP, suno sa mga himata na diskubrihan na lang nila nga nagahamyango na ang biktima sa ilapuloyan kag wala na sang kabuhi. Dugang pantis na sapuan ang biktima, masami ini nga nagainom sang makahulubog nga ilimnon kag wala sang nagakaon pila ka adlaw na ang nakaligad. Wala sang pilas ang lawas sang napatay, apay-paydalom ini sa post-mortem examination, agod may baluan ang rason sang iya kamatayon. Samtang 12 naman ka mga persona nadakpan nga nagahampang sang bingo sa Hacienda Dagingging o kung Dagingding, syudad sa Silay sa itong Sabado sang gabi. Ang mga nagaladakpan, ginkilala nga sanday Marvin Villesa, 20 anyos, Arnel Kapunan, Agnes Saludo, Corazon Angkahas, Amy Villesa, Karen Fernandez, Meli Villesa, Ami Villesa, Chine Villaraba, kag Eloisa Villesa. Lagim na si Gina Villesa kag Mildred Fernando, tanan pumuluyo sa amuman nga barangay o kung sa among nga barangay. Naaktuhan sa otoridad nga nagabingo amene sa piyak nga sa ginadumili ka sa karon nga panahon sa atong sini kasuguan. Nakumpiskar sa ila ang mga bingo cards, dice kag kwarta nga 235 pesos. Sa katapusan nga balita lokal, nagkaladakpan man nga nagasugal ang 7 ka persona lakip ng isa ka senior citizen sa Purok Paraiso, Barangay 2, Banwasang Manapla sa tong Sabado sang hapon. Ang nagkaladakpan na musandag Helen Bayot, 60 anyos, Neribel Flores, 54 anyos, Godofredo Leonor, 42 anyos, Janeline Galios, 33 anyos, Edgar Molina, 49 anyos, Fernando Chico, 50 anyos, kag Javier Dolindo, 44 anyos, tanan residente sang amuman nga barangay. Naabtan sang Manapla PNP nga mga iniya nagahampang sang madjong kag tong its. Nakumpiskar sa ila ang isa ka set sang madjong, 171 pesos nga kwata, cards kag dugang nga 330 pesos nga pusta. Ang mga iniyang gindalagilayon sa Manapla PNP para sa nagakaigo nga disposisyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:12. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo garantisado kag wala sang preserbatibo magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap
Ang original ini nga habon nga may mangosteen extract, natural, organic, antiviral, kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit sini, ipabilin sa tubtub 3 ka minuto sa imo nga lawas samtang padayon ang imo nga pagkuskus. Safe ini bangod wala sang chemical component. Magluwas diri ang bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff o kon kaspa, anti-pimple soap kag anti-skin allergy. So sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, ang habon nga original. Kag sa aton man nga mahilig bala magpangape mga ka-aksyon, ining ginarekomendar naton sa inyo ang damo gali sang benepisyo nga mahatag sa aton ikang lawas. Nagapanubo sang risgo nga matapikan kita sang Parkinson's disease kag sang Alzheimer's disease. Mayo pa ni siya para sa aton nga atay, nami pa ni siya panubo sa aton nga timbang, nagapanubo pa sang risgo nga matapikan kita sang diabetes. Nagilatinduan pang aton kolon o kontinae. Ang black coffee, ginakomendar naton sa inyo ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Amulan ni siya nagaisanon nga kape nga mayara sang mangosteen. So, amo ni basta kape na ang aromas ni kape gidyan. Kung masasimutan nimo ang aromas ni kahamot kayo kag kadamo iya sang benepisyo nga mahatag sa aton ikaayong lawas. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar nga nagaisanon nga black coffee nga may mangosteen mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, kay iban pang outlets. Makita lang, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Sa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, may kape ka na, healthy ka pa. Department of Education nagpagawa na sang guidelines para sa summer classes. Samtang paglimita sa populasyon sang barangay sa tubtob 15,000, ginaduso sa isa ka mamalidha. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba.
sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:18 sa ato nagapangunang mga balita nasyonal. Nagpagawa na sa guidelines ang Department of Education para sa summer classes kagin pangabay sa mga eskwelahan nga ipatuman ang distance learning samtang ang pungsod padayon nga nagatinguha nga matap na ang COVID-19 pandemic. Base sa Department Memorandum Circular nga napitsahan Mayo 7, kagin pirmahan ni Deputy Secretary Leonor Briones ang remedial, enrichment kag advancement classes para sa summer 2020 ang mag-umpisa sa Mayo 11. Mahimo nga maglakip ini sa adlaw sang Sabado kag magatapos sa sulod sang 6 ka semana. Ginasaad man sa memorandum nga may eskwelahan nga nagapatigan sang summer class ang mga gamit sang distance learning measures tubtob nga ang otoridad magapanugot na sa mga estudyante kag manudlo nga maghalin sa ilabalay agud mag-eskwela agud masunod ang community quarantine guidelines. Nag-file sang hagna si Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers nga nagatuyo nga ilimita ang populasyon sang barangay sa 15 mil sa tuyo nga mapadasig ang paghatag sang serbisyo. Si Barbers ang nag-file sang House Bill No. 6686 nga nagamyenda sa Section 386 ng Local Government Code. Sa idalom sang proposed measure, tanan nga barangay sa urban areas nga may populasyon nga masobra 15 mil ang i-reapportion para maghimo sang dugang nga barangay. Ginpathag ni Barbers ang kadamuon sang populasyon amo ang nagapabudlay sa pagserbisyo anuman ka-organisado ang paghatag sang social services. Sunod sa kongresista ang proposed numbers ang mga tao sa isa ka barangay ang pwede nga mabag-o depende sa pasugtan sang kongreso. Ginklaro ni Barbers nga ang IRA sa isa ka barangay ang hindi maglain sa tion nga ini ang i-reapportion sa bag-o nga barangay. Ginaugyo na naman Interior Undersecretary Jonathan Malaya ang inatuso nga hagna agud limitahan ang populasyon sang kada barangay sa 15,000. Suno kay Malaya, dako mabulig kag mangin mahapos para sa gobyerno sa pagdulong sa serbisyo kon manageable lamang ang kadamuon sang pumuluyo. Doon ni Malaya, maayo ang proposal ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers nga ang tuyo amo nga amendahan ang Local Government Code of 1991 bangon sa nakitaan nga wala nagapalareho sa populasyon sa mga barangay nga nagaresulta sang delay sa pagpanagtag sang bulig halin sa gobyerno. Ginalimbawa ni Malaya ang ginapanagtag sa karon nga ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program sa din ang madamo nga populasyon sa isa ka barangay isa sa nangin rason nga wala nakalambot sa target ang pila ka mga lugar. Sa dugang nga balita national, nagsaka na sa 10,794 ang kadamuon sa COVID-19 cases sa Pilipinas sa record sa Department of Health. Napetsahan Mayo 10, 2020, mayara sang 184 ka panibago nga dugang nga kaso sang balatian. Ang 184 ang ginabugusan sa 77 sa NCR, 75 sa Region 7, kag 32 sa ibang pang rehiyon. Ginanunsyo man sa DOH nga mayara sa 82 ka panibago nga naka-recover. Ini ang nagbutang sa kabilugan nga kadamuon sa recoveries sa 1924. Samtang 15 naman ang nadugang sa nagkalamatay sa COVID-19 kag ang kabilugan nga napatay ang yara na sa 719.
Nakarecord naman sa 40 ka panibago nga kaso sa coronavirus disease sa siyudad sa Cebu. Kagaroon niya nasa 1,474 ang kabilugan nga infected. Sa Facebook post, ginpahayag sa Cebu City Public Information Office nga 33 ang naghalin sa sitio negative Careta. Duha ang sa Sambag 2, isa naman ang record sa Alaska, Mambaling, Bato Ermita, Punta Princesa, kag Sunset Drive sa Lahog. Kalakip man sa listahan ng isa ka OFW nga gina-verify pa ang address. Ginmando na ni Mayor Edgar Labella ang pagsaylo sa tanan ng asymptomatic patients sa Careta Elementary School nga una gin-isolate sa Barangay Isolation Centers. Sunod kay Labella, ang lokal na gobyerno sa syudad ang nagabulig man sa Barangay Careta sa paghatag sang dugang nga relief goods kaangay sang bugas kag mga dilatas. Ginatos ka mga overseas Filipino workers o kung OFWs ang nagpila para sa COVID-19 testing sa Palasyo de Manila's Mega Swabbing Center. Sakay ang mga OFW sa bus nga gin-provide sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA nga nagasunod sa istrikto nga health protocols kag iga-test ng medical team sa Philippine Coast Guard kag Bureau of Fire Protection. Ang Palasyo de Manila Swabbing Facility ang mayara sang 65 ka specimen collection booth kag nag-umpisa sa operasyon sa tong adlaw sang Huwebes. Liwat nga nag-donate sa medical supplies ang China sa Pilipinas sa sining away sa COVID-19. Sunod sa Department of Foreign Affairs, ginbaton ni Secretary Teodoro Locsin Jr. ang 150,000 ka testing kits kag 18,000 ka disposable overalls alin sa gobyerno sang China. Mismo si Chinese Ambassador to the Philippines Wang Xixian kung Wang Xilian ang naghatag sang donasyon sa ilanan day Locsin kag National Action Plan Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. Nagabot ang among mga medical supplies sa tong Sabado, Mayo 9. Ginaduso naman ni Senate President Vicente Soto III ang expanded mass testing para sa COVID-19 sa tuyo nga magpahamtang kung mahamtang ang buot sang publiko sa tion niya patuman ang general community quarantine sa mga lugar nga naka-enhanced community quarantine pa sa karon. Nabalaka si Soto tungod kalabanan sa mga trabahante ang panugutan na nga magbalik sa ila trabaho sa piyak nga ang kadamuon sa COVID-19 case sa nagapabilin sa mataas, partikular na sa Metro Manila. Ginihemplo man sang senadora na tabo nga 20 ka empleyado sa Senado ang nagpositibo sa rapid testing nga ginpatigan antes ang ila pag-resume sa sesyon. Suro kay Soto, eksperyensya sang Senado dapat magasebe nga eye-opener sa mga lideres ng gobyerno kag publiko nga nagaduso nga pahalugan ang ginapatuman nga quarantine protocols. May masobra 1,500 ka reservist ng Philippine Navy ang ginmanduan nga magbulig sa mga sailors kag marines nga magbulig sa COVID-19 crisis. Ginpasalamatan naman ni Philippine Navy Flag Officer in Command Vice Admiral Giovanni Carlos Bacordo ang mga reservists sa serbisyo ang ginhatag. Sunod kay Bacordo, hindi masarangan sa mga sailors kag marines nga bantayan ang tanan nga quarantine control points, rason nga mayara sang augmentation sang Navy reservist. Ang mga reservist ang ginmanduan nga mag-repack nga magdulong sa mga relief goods samtang ang pilang ka mga Navy personnel ang mga nagabantay sa mga quarantine control points kag nagapadayon sa pagpatrolya sa sea territories. Ginaduso ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers nga mag-deploy sang K9 units sa checkpoints sa borders sang syudad kag probinsya gud masiguro nga wala sang illegal drugs nga magasulod sa mga lugar nga ginpaidalom sa lockdown. Sa virtual media forum gindayaw ni Barbers ang pagtinguha sang Philippine National Police agud masiguro ang kalinong kag katawhay sa pungsod sa piyak sang COVID-19 crisis. Apang wala gindula sang kongresista ang posibilidad nga ang transaksyon sang illegal nga droga nagapadayon sa piyak sang enhanced community quarantine nga ginapatuman. Duga pa ni Barbers nga mahimog in-stock lamang sa isa sa mga syudad sa probinsya o kung sa mga bodega nga may malala ang sitwasyon sang droga. Tungod sinigin pahayag ni Barbers nga importante nga mapasiguro nga mapunggan ang pagsulod sang droga sa panahon sang COVID-19 crisis. Ginihadla naman ni PNP Chief General Archie Gamboa si Police Brigadier General Rodolfo Azurin bilang bagong Regional Director sang Police Regional Office 1. Si Azurin ang magabulos kay Police Brigadier General Joel Orduña nga magaretiro na. Si Azurin ang anay director sa PNP Maritime Group kag miyembro sa PMA Makatao Class of 1989. Ang magabulos naman sa pwesto ni Azurin amo si Police Brigadier General Omega Jaire Fidel. Sa
Mga katapusan nga balita national, masobra 600 ka American citizens ang gin-repatriate sa gobyerno sa Estados Unidos halin sa Pilipinas. Sunod sa US Embassy sa Manila, ang repatriation ang ginpatigan sang Sabado pagi sa special flight sang Philippine Airlines. Sang Mayo 9, ang US Embassy sa Pilipinas ang nag-coordinate sa special flight sa Philippine Airlines padulong sa Estados Unidos. Ang Pilipinas ang mayroon sa karon sang 10,794 ka mga COVID-19 cases, nga 1,924 ka recovers, kag 719 ang nagkalamatay. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, kaupod sa pag-take ninyo sa inyong mga food supplement, hindi man maglipat, kung hindi man magkalipat, nga mag-inom sa nga CL-Pito-Pito. Ang CL-Pito-Pito ang may 26 mg ang vitamin C, kagabulig ini pabaskog sang immune system. Mga ka-aksyon, likawan gid ang nagabaligya house to house ang peke nga CL nga nabutang sa mineral water, plastic bottle o kon lapad bottle. Para sa sigurado kagarantisado, magdiretso bakal sa ginasaligan niya butika o kon farmasya. Laking CL Pito-Pito, laging panalo. Inyong ipamatiyan aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod.